Tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Likawan mo ang sala, anak. Tungod na mo inang madala sa imo sa impyerno. Wala na ako sa impyerno kung paypayon niya ako, padre. Daw, ara ako sa langit. Kay balo ka, anak. Ang alagyan pakato sa langit, madamo sang tunok. Makitid kag masiyo. Oo man. Kag padre, ang agyan mo, madulom nga buho. Ati, sige padre ha, amon ako. Hulat. Hulat, anay anak. Tagad din ka gani. Aba. Amo na ining alagyan pakadto sang balay sang chicks nga nagapamaypay. Anong buhaton ko man? Sundon ko balang laygay sa akon sang pare nga hindi na ako mag-agi dire. Pero pamatyag ko daw sa may nagabutong gid sa akon nga mag-agi dire mo. Maagi na lang ko. Makumpisa na lang ko liwat kay padre eh. Malabay na ako sa balay nga ina. Madali-dali ako. Para nga paypayon niya ako. Anay ka. Sisinoy nang masugata ko. Daw naghalin siya sa balay sang babayi nga nagapamaypay. Ay, may nauna gali paypay sa akon. Ara siya ho. Uhala, kilala ko man ini. Si Padre man eh. Uy, Padre, ikaw na? Nakadira ka magalin sa balay. Ginpaypay ka man niya? Oh,
Shh! Hindi ka magahod. Hindi ka magahod, anak. Husto ka. Ang alagyan pa kato sa langit, masiot, kag madulom nga buho. Tao malang kita. Te, may impyerno, padre. Wala. Dali huling, kimasimba kita. Oo, Tia Alvina. Kagdala ka sang damo nga sensilyo, ha? Kay ilimos ta sa bulag. Oo, Chay. Pero kung nara si Buklan nga nagahatag sang limos, hatagan mo ang bulag sang 500, ha? Kabalo ko, masimba man na si Buklan. Man nakita ko kahapon nga ginhalay niyang iyang barong. Limsi ang bulag. Limsi ang Uy, abaw. bulag. Kadamo nga pagkabulag ba? Pero ang tingog isa lang. Limsi ang bulag. Uy, Tia Alvina. Bata ang nagapangayo sang limos sa imo. Maluoy ka man sa bulag. Hindi ka man bulag. Nga nagapakilimos ka, kay hindi ka man bulag. Day of abis ang akon iloy mo. Akong nagbulos sa iya. Na, huling? Wala gid ako magsala. Ara si Buklan ho, nagsimba man. Ay abaw, di pulo pok pasang iya dughan eh. Upod niya si Matan, Chay. Siling mo kung sino nga santo? Dali kay demonyo. Baw, salamat kay hindi ako iya barikuson. Nakahibalo ko ya nga basta may balatian ng isa ka tao, inatungod gaba sa iya kalain sa batasan, mata pobre, nga wala man lang ibuga. Ay abaw, salamat. Kay wala, Kuya Bukol. Kag salamat. Kay hindi ko ya malain nga tawo. Wala ako nagapanunto. Wala man ako nagapanglibak. Kag wala man ako nagapangawat. Labaw sa tanan. Wala ko nagapangawat sang baligya sang iban. Diyos ko, salamat kay hindi ko yung maniningad, kag hindi ako iya kutsukutsira. Salamat nga hindi iya duwa akon ba.
Bastos! Same to you. Nanay Ika, mamangkot ako si imo. Ano ina Pipa? Sa ano ninyo ginhimo si Filimon? Kwan, madali lang Pipa. Primero, nagkuha kami sang banig ni tatay mo kulapo. Ginlukot namon ini, kaginbutang sa higad. Sang tanawo namon pagkaaga, ara na si Filimon. Amo lang nagali kadali? Oo, amo lang inakadali sa paghimo kay Filimon. Mahimo man ko bala bata. Ari ang banig ay. Lukoton ko ni. Tapos, ibutang ko sa higad. Pagkatapos, tanawon ko kung may bata na ako, buwas. Na, ari na. Aga na. Tanawon ko ng banig nga ginlukot ko sa higad. Aber? Oh, ari na. Ari ng banig. Buklaron ko na. Ara, nabuklad ko na. Ba? Ano ni? May nagakama nga tanga? Tanga? Tanga yung bata ko? Kalaw ay nga tanga, oh? Pasalamat ka lang kay nangin bata ko ikaw. Kay kun hindi, ginhampak ko na ikaw sang ismagol. Ay, naano ka, Midyo? Nga, nagapangasubo ka. Kung din tunto ka, baya eh. Kung hindi ka makabiya, tunto ha. Uray, nagalibog ang ulo ko. Hasta karon wala pa kuya bata. Basi kung dapyos ka na. Hindi Siling sang doktor, wala kuya diferensya. Ay, kahibalo ka, Midyo. May bulong ako nga nahibalan para dira. Ha? Bulong? Ano nga bulong, uray? Bulong para nga makabata ka dayon. Nakasiguro ka nga epektibo na, uray. Ay, epektibo ka ayo, Midyo. Man si Graciano,
nagbakal na sa akon sang bulong. Nagbusong dayon ang iya asawa. Kag hindi lang ina ha? Hindi lang ang iya asawang nagbusong, pati ang ila nga maid. Uy, nano ni si Samson man? Anong iya nga ginakamang-kamang dira sa may kahilamunan? Aber, matiid man ko. Uy, may ginapanilagan siya. Ay, sino ay hanang iya ginalingling dira man? Uy, Samson, sinong ginalingling mo? Uray, ikaw? Kon, babayi kag lalaki. Ara sila dira sa likod sang tanong. May ginahimo sila, uray. Ay, ano ang ila ginahimo? Scoop bala? Kanamit, Pedro. Uy, may ginahimo gid sila nga hindi amo Samson. Uyatan ko, ha? Sup-supon mo, ha? Uray, amo niyang gusto. Dasiga ang pagtamos. Daw matulo na. Kanamit. Kananam. Dira ka lang sa punta, sup-sup. Ay, abaw. Agoy! Ginkagat mo pati kamot ko, aw! Was, dala ka naman, ha? Pilagin kabilog ang maubos mo, aw! Maubos? Ilog. Basta, amo lang inakanamit nga agugo. Agugo? Oy, Samson, kabati ka. Agugo kuno. Ginago! Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ina pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail.
aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, likom sa ihibalo ni Severino kag Loida, nagkadto si Mika sa ilabalay para magpangusisa, bahin sa iya nabatian. Apang wala siya sa nakita didto, gani nagpamatod na lang siya nga magpauli. Sa piha ka bahin, naglibogid ang ulo ni Kap kung sinong nagkuha sang bata niya. Gani ginsumpa niya, gakon mahibal alang niya ang nagkuha sang ianak, patyon gid niya ini. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. May pulis na nga nagabulig agud sa pagpangita sa akong anak. Apang wala gid kamo sang nakita nga mong nagkuha sa iya? Hunimal, makahibalo lang ako kung sinong nagkuha sa akong anak. Ginasumpa ko. Patyon ko siya! Marilindi, matuod ba lang nga mahatag sang padya si Kap? Sa kung sino man nga makatudlo sa iya kung diin ang gianak? Ay, oo. 50,000 gid ko no. Dumabuang siya mo. Hamak mo nga sa subong. Wala pa makita ang ianak. Kag makatilingala, nga wala gid siyang may makasugid. Ay, Diyos ko. Ginakulbaan ko subong Bisan maglakat ko. Daw sa mabatsyagan ko nga may nagasunod sa akon. Ay, amo man ako, Marie. Ay, Diyos ko. Basi kung pati kita, dumtan mga halitan sa kung sino nga tinuga nga nagakuha sa mga tao diri. Oo man. Subong palang matabo ini mo. Subong langgit. Ay, nakabati ka bala sang ginsiling ni Kap? Nga mahatag siya sang premyo sa bisan sino nga makakita sa iya anak. Patay man o kun buhi. Ay, oo man. Nakabati ako sina. Kag-akig siya kaayo. Ate, sige na. Magpahuway ka na dito. Kaya nakahibalo ako nga kapoy kagid eh. Ay, kapoy gid man ako. Kag hindi na ako makabatas ni Severino. Hindi na ako makabatas. Dumaampo na gid ako. Ay, Loida, hindi ba lang ikaw ang may balatian nga mo sina? Anto sa lang anay ina, mag-aayo kagid sa pila ka adlaw. Apang san upa? San upa, Severino? Sino ina Nicolas? Si Amparing man inang nakita ko. Nagalakat siya nga nagahibi ho. Uy, siya matuod ina. Apa nga nagahibi siya? Amparing! Uy, anong natabo? Nga nagahibi ka? Nicolas, Clara, agakon bata nga si Luna. Wala na siya makapauli. Kag wala man sa may makasugid sa akon, kundiin na siya. Ano? Ayaba, Luna, anak ko. Ayaba, Diyos ko. Hindi man pagitugot nga na biktima siya sang aswang. Mapatay gid ako. Mapatay gid ako sa kaslisan. Luna, anak ko.
ko! Ay. Sa maano gimatuod si Amparing mo. Sa malumos na siya sa luha niya. Ay nagano-ano masikap man. Pamatyag ko daw sa wala siya sang nahimo nga trabaho para sa kayuhan sang barangay. Nagsagad si alibot kag nagapangita sa iya anak. Pang sinuayhan ang nagapamatay. Sino man? Sugilanon lang na yung aswang. Abe, akong yatilawan kay siyang aswangon ko. Hinugay na ruping Bangag ka lang siguro. Ano pa mo na ginhambal mo? Kay kon hindi ka bangag, bisan ang landong mo, ginakadlukan mo. Joke ko lang to ya. Joke ko lang to. Pauli na to Kay wala sa mabakal sa ngakon, baligya ko nari ka diri. Pero nang linde, dakpon kong animal nga aswang na. Para nga makuha kong premyo nga 50,000. Dason, mabakal ko sang isa ka batulang nga siya bo. Ay. O, sige na, halin na. Halin na, kay hapon na ho. Wala pa maubos ang akon, baligya nga bayi-bayi ho. Anak ni Miga Amparing nadula man. Kag wala sa makasugid kay Kap kung sino ang nagapanguha sa mga tawo sa amon lugar. Sa pagpadayon ko pagid. Abi nila gurgo lahog ko ay. Wala iya galahog si Ruping. Kung madakpan kong aswang. Higtan ko siya sa liyog. Nagdason. Guyuron ko na sa prisuan. Tanawon ko lang kung hindi siya madudla. Na. Dire ko sa babaw kahoy. Alinde, Manilag ko mayo bla. Madulom ang gabi. Pero hindi ko katulog. Kung sabagay, hindi man ko makatulog mo. Man adik kuno ako. Ito sa tuod man. Hindi ko makatulog. Pag nagapangita ko yan sa ngaway, apang wala man sang may nagapanghangkat sa akon. Si Spider-Man nga daan ko ya. Ba? Nano na? Alin diri sa ibabaw sang kahoy. May nakita ako. Nagakamang si Silamon. Hala! Basi! Amo na na? Amo na nang nagapamatay nga aswang? Uy! Ano na siya man? Babae na siya kung lalaki? Nagkakalo siya. Apang yabayo, iya sang babae. Man, labot sa tilang yabayo mo. Amo na. Ate, amo gina siyang aswang. Ay, abaw. Kadasig siya magkamang ho. Apang halindre. Hindi ko siya mamasnahan. Kung pala, ano siya? Lalaki o kung babae? Apang uho. Kalaba sing yabayo. Ati, babae gini. Babae gini. Oh. Baw. Ito. Doon nagapalayo na siya. Lagson ko siya. Malumpat ko di. Agoy. Agoy. Oh, buisit. Una ulo ang pagtupa ko. O hindi. Ay, bo, kasakit-sakit ang ulo ko. Kasakit, buisit. Ay, di na siya. Wala na siya.
Wala ko na siya makita. Lagson ko siya. Wala na siya. Wala na ako siya nakita. Katasig siya magkamang ba? Ano, panulo ko lang to? Daw siya pang bangag ba? Bawbuisit kanugon. Baw kung tani, ako na makakuha sang premyo ni Kap. Pero sige lang. Sa dason, hindi na siya makabuhi sa akon. Piho nga madakpan mo na siya. Kag ako ang makuha sang premyo. Agoy, sakit pang ulo ko ba? Kapitan Rudy, Kap. Oh, naano ka, Ruping? Nadakpan ko ng aswang, Kap. No. Ano? Nadakpan mo ng aswang? Diyan siya. Nakabuhi, Kap. Magpauli na, Ruping, ah. Pero, Kap, gusto ko lang yan makabulig. Galing kay kadasig si magdalagan mo. Dasun, nagakamang siya, Kap. Kag, Kap, ang aswang, hindi lalaki, kundi babae. Ano? Anong siling mo? Hindi lalaki ang aswang, kundi babae? Nagasugid ka bala sa matuod? Oo, Kap. Hindi ko yahubog, Kap. Matuod yung ako na siling. Babae ng aswang. Gani, amo ning panugyan ko, Kap. Ang tanan nga babae dire, takpon mo. Kag, pakubayon sa plaza. Kag dason, tawgon mo ko. Kay pangilalahon ko. Kag itudlo ko sa imo ang nakita ko. Ano si imo, Kap? Doon may punto ka. Pero makilala mo siya kung makita mo? Ay, sus. Oo, Kap eh. Makilala ko siya. Ang tanan niya babae, pagkatuon ta sa plaza? Ang mga babae bilang gulangon na, Kap. Pareho kay Lindy, kay Loida ang asawa ni si Brino, si Clara, si Ampareng, si Adelaida. Na, pareho na sila katugulangon, Black Kap. Pakubaya bla sila sa plaza. Kay itudlo ko kung sinong aswang sa ilang nakita ko. Tilawan ko abing tumanon ang ginsiling ni Ruping. Pero hambalon ko anay ang ilas ni mga bana. Kabasi kung hindi sila magpasugot. Daw hindi man nakukunta ni kumporme sa ginsiling niya. Abang may puntos siya. Kabasi wala matuod. Buhaton ko ang tanan. Basta makita ko lang ang akong anak kada dula. Buhaton ko ang tanan. Nicolas, may ihambal ako sa imo. Ano ina, Kap? Suno kay Ruping nakita niyang aswang. Kag babae kuno ini. Kag nagapang idaron kuno siya sang daw mga pulpariyo sa imo. Kag din kasugtan namon nga kung mahimo pangabayon ang tanan nga bana nga dalon ang ila asawa dito sa plaza para malantaw niya. Kay basi kuno isa sa mga babae dire amo ang dagway sang aswang. Ang buot mo silingon, Kap. Si Clara isa sa imo na pasibangdan nga aswang? Ay hindi man sa musina, Nicolas. Luyag ko lang ipatudlo kay Ruping ang iya nakita. Kung bala,
may kanawong diri sa aton ang aswang nga ato. Ay, hindi, Kap. Hindi na iya pagpasibang di si Clara. Eh, wala na siya naghalin diri sa sulod sa balay. Kag nahadlok ganin na siya magpanaog kung gabi na. Madali man lang ini, Nicolas. Nagapangabay lang ako. Pagkatapos nga makita sila ni Ruping, papulion man siya dayon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man Number 1 Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang kag nagahulat gihapon sa imo. Argay!
Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nakibot gid ako sang ginhambalan ako ni Hilda nga mga sawa kuno sa ako nang iya utod nga si Gilbert. Tungod ginhatag na ni tatay niya ang iya parte sa ila duta nga 5 ka ektarya. Kani wala ako gilayon makasabat kay Hilda tungod nalaw ayan gid ako kay Gilbert. Sa pagpadayon ko pagid. Geneva, nagsiling pagid si Gilbert nga handa siya magulat sa imo kung makatapos ka na sa imo pag-eskwela. Kag isa pa, luyag ko man nga mangin sister-in-law ka mo. Uti, anong sabat mo sa akon? Kuan Hilda, nga ikaw yung nag-propose sina sa akon. Nga hindi si Gilbert, how? Kabalo ka, mahuluyon ang akon magulang nga ina. Gani akong iyagin sogo nga maistorya sa imo. Ay, wala pa na iya nagasulod sa akon pensarang butang nga ina Hildaya. Pero nagsiling si Gilbert nga handa siya nga magulat sa imo bisan ano kadugay. Ay, basi hindi na lang ko siya mamana. Silingan na lang siya nga hindi na lang siya magulat sa akon. Ay, hindi ka kay Gilbert? Kadamo balas ang babae nga naluyag sa iya. Kag nagsiling si Gilbert nga kung hindi ka kuno sa iya, ara pa man kuno si Nilda nga nagapatay-patay gid sa iya. Base kung siya na lang ang pangasawon ni Gilbert. Ay, sige. Si Nilda kag siya, bagay sila nga duha. Sila na lang Ihambal mo na sa kay Gilbert ha. Ihambal mo gid sa iya Hilda nga sorry gid. Apang wala ko yaluyag sa iya ya. Base mahinulsol ka, day. Kis alam ba na nag-aabot sa kabuhi mong proposal nga ini? Thanks na lang Pero amoy nang pamatod ko Wala ko yung maluyag kay Gilbert. Kung amo sina, malakat na ko Ay sige Hild, bye. Ato na siya. Kag medyo naglain pang buot ya. Kaya nagpangindi ako sa iya gintanyag sa akon. Ay imagine, si Gilbert mga sawa sa akon. Ang lalaki nga laway na, dolagtok pa. Ay, ano bilang natabo sa akon man? Nga asamtang nagasugilanon kami party sa kay Gilbert. Si Miguel yung ari sa akon kaisipan. Hala, anong natabo? Naglain na bala ulo ko? Ay, kung kaisa, nagadamgo pa ko isa kay Miguel. Ay, buisit! Mas...
Nakahibalo ka na bala parte sa imo abyan nga si Rosa? Ha? Nga anay? Na ano si Rosa? May balatian siya nga ginadala-dala. Kag suno sa nahibalaan ko, madali na lang siya nga mapatay. Ha? Si Rosa? Madali na lang nga mapatay? Uhala? Nakita ko pa siya bala sa simbahan, nay. Nagniwang siya matuod. Apang mapagsig pa siya maghulag, ah? Kag ang tanan ginasugilano niya. Pero amo man siya gihapon, ah. Maluyagon bala magsugilanon, haw. Kag nagayuhom pa siya, samtang nga nagapamaypay sa iya kilala. Nakahibalo siya nga madali na lang siya mapatay. Apang nagapakigbato siya. Hindi niya mabaton ang kamatuuran nga madali na lang siya nga mapatay. Ay, ahay. Makaluluoy man si Rubinay. Wala gid ako maghuna-huna nga amuin ang matabo sa iya. Ay, diri kita mahambalanay. Masanag ang bulan. Kalagasabwag sa aton sang bulawanon nga kasanag. Katahom no? Kag nakita nato ng jutay nga bubong sa tupad sang daan nga simbahan. Kasubo tulokon. Kag tagsa kagabi. Ikaw kag ang aton iban nga abyan. Nagatambong sa kasadyahan nga ginahiwat diri. Apang ako, nagahigda sa dudubngan nga ina, kag patay na. Rosa? Ang tanan nakahibalo. Sa isa ka tuig pa nga nakahibalo, nga hindi na ako mag-ayo. Apang, wala ko ginbali ina. Hindi ako magpati nga madali na ako nga mapatay. Nagapati ako. Yung kung hindi ko pagbatonon, hindi ka mapatay. Hindi ako maluyag kang mapatay. Luyag ko pa nga mabuhi. Nahadlog ako nga mapatay, Geneva. Nga nga nahadlog ka, Rosa? Bangod na kay balo ako nga makadto ako sa langit. Bangod hindi man ako malain. Nagasimba ako perme. Apang samtang ginapamensar ko ini, nakadlog ako. Bisan matahom ang langit, wala ako maana dito, Geneva. Hindi ka magkahadlok, Rosa. Ayhan dito sa langit. Hindi man maglayo ang sitwasyon dito kag sa diri. Kag magapadayon ka sa pagpakabuhi. Ang kinatuhay lang sang kabuhi dito nga mangin mahapos. Kag hindi pareho diri nga madamo sang balabag. Dito makita mo nga maayo ang tanan. Hindi ka na magpalibog. Kag hindi ka magkahadlok. Hindi ko mapunggan ang akong kaugalingon. Nga hindi magkahadlok. Bisan pa nga nagasiling ka nga matuod ang langit. Apang hindi ako sure. Luyag ko nga dari magpadayon sa pagpangabuhi. Lamaran pa ako, Geneva. Wala ko pa naaguman sang lubos ang akong kabuhi. Ginimulatan ko nga magkabuhi. Kag wala man lang galisang pulos, tungkol kinahanglan nga mapatay ako. Kagbayaan ko ang tanan nga malahalon sa akon. Luyag ko pa nga makaupod ka mo sang aton mga abyan. Samtang nagapamasyar kita kag malipayon. Habang sabong, ano pang pulos? Ano pang akong pulos nga maghandom nga mabuhi? Para sa ano pa, Geneva?
Diyos ko. Ano nga akong mahimo agad na makabulig sa kay Rosa? Nagaantos siya. Samtang nagauyat sa ako ng iya kamot, nagakurog ini. Nagakurog sa kahadlok. Apang wala ako sang mahimo. Geneva, luyag ko pa nga mabuhi. Luyag ko pa nga mabuhi sang malawig. Luyag ko nga magpakasal kay Herbert. Kag makaangkon sang anak. Luyag ko nga mabuhi pareho sang iban nga mga babae. Sa imo ko lang ginhambal ang tanan. Bagod na kay ibalo ako nga makahangop ka. Makabulig ka sa akon nga mahambal ang tanan ngayon sa imo. Hindi ka magkahadlok, subong Rosa. Magpati ka. Magpati ka nga ang tanan, mangin maayo para sa imo. Tandaan ko ang tanan nga ginhambal mo, Geneva. Kagmadaan mo gid nga salamat. Kadtuan mo ako liwat, ha? Hindi na ako magtugay. Oo, Rosa. Sige na, magpahuway ka na. Good night. Good night. Daw hindi ako makahibalo sang akon himuon, samtang nagasugilanon kami ni Rosa nga nagaantos sang iya masakit. Sobra gid ang kaluoy ko sa iya, apang wala man ako sang mahimo sa iya problema. Sa pagpadayon ko pagid. Geneva, magbugtaw ka. Bugtaw. Nga, Nay? Anak, patay na si Rosa kagabi. Oh, ha? Ano, Nay? Hindi. Kung nakahibalo lang ako, wala na lang ako magpauli mo. Kundi ginbantayan ko na lang siya, kay ginauyatan ng iya kamot. Napatay siya nga nagakatulog lang. Kag-abi mo? Hindi. Pala mo ang natingala nga nagayuhom ang iya mga bibig. Ay, salamat, Diyos ko. Sa madason nga si Mana, mabalik ka na sa syudad, sa imo pag-eskwela sa college. O ano, nakaimpake ka na sa imo mga dalalon? Oo, Nay, nakaimpake na ako. Maayo. Ay, gali. Ano ang imong mga boardmates nga nagdigad ng mga tuig? Sila man ba gihapon ang mga kaopod mo? Oo, Nay. Sila man gihapon, kagang paryente sang amon landlady nga si Miss Josephine. Oti, si Miguel. Nagpadayon ba gihapon sa iya nga pag-eskwela? Aba, oo. Makita ko siya gani permi sa school eh. Kag ang iban pagid namon nga mga classmates ang una sang high school. Maayo kun amo. Mas madamo ka sang kilala didto, mas maayo. Madali-dali ako sa pagpauli sa boarding house. Matulog anay ako dito ah. Wala nga daan ako makatulog sa maayo kagabi kaya nagpulaw ako. Ba?
May masugata ako. May masugata ako nga tawo. Nagatulok sila sa ako, no? Kag nagayuhom. Do sa nahamot pa. Ay, anika. May gisi ba lang akon bayo? Kag may higko ba lang ako nawong? Ay, wala man. O hindi. May kuring nga nagasunod sa akon? Kuring man ni. Kaniwang ho. Kalaway tulukon. Kagangaya dulunggan. Wala na sang iban nga party. Kag wala naman balahibo. Panit na lang ang makita ko. Sika! Sika! Hoy, halin. Halin, ha? Oh, ato. Naglakat siya. Mapadayon ako sa paglakat, ah. O hindi. Ara man siya gihapon, ho? Nagasunod man siya gihapon sa akon? Uy! Nagtindog siya sa tubang ko. Nagtulok sa akon. Hoy! Hindi ka magsunod sa akon, ha? Hindi ka magsunod. Mahalin ako, ah. Uy, pamatsyag ko. May nagasunod pagit sa akon. Kaya hindi lang kay Kuring. Hindi lang Kuring ang nagasunod sa akon. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo,
o paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha